Kamusta ka na, mga anak sang Diyos? Sa sulod sang tagipusoon, sino ang nagapadao? Sa atong kinabuhi, may makita bala nga Kristo. Si Jesus ang dapat makita sa aton mga tinaga. Hindi ang kaugalingon nga pagkinawi, hindi aton ang dungog. Ang daan nga kinabuhi na dula na, bago nga kabuhi na baton, grasya na ang